kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Mga market vendors nagsulong sa Bacolod City Government Center kay inasang aga. Hindi kasunod sang wala malingon nga pag-raffle sa mga pwesto sa annex building sa Libertad Public Market. May report si Nico Delfin. Nagsulong sa Bacolod City Government Center mga market vendors nga katapos ang Emilia Market Vendors Association agud ihinyo ang liwat nga pagpatuman sang survey sa mga lehitimo nga vendors nga sarang makapwesto sa bag-o kaayo nga Libertad Market Annex Building. Suno sa mga opisyal sang grupo, kalabanan sa ilang mga miyembro nga dinikada na nga naganegosyo sa merkado, amo pang nadula sa listahan sa ginapatigan nga raffle. Kahapon, bisa nagkatensyon, nadayon ang pag-raffle sang 27 ka stall para sa nagabaligya sang prutas sa Libertad. Bagay nga ginabalabagan sa mga manugbaligya. Sa survey sa actual nga materials, damo ang ngalan nga nag-insurvey nga nagkaladula kag may nagsulod nga lain nga ngalan. Hindi makakuha sa pisto nga tani tagaan man sang option nga kundi nga side sa merkado ibutang nga marama makabaligya man makapangita man sang ilag adlaw-adlaw nga kinahanglan. Ginistorya sila ni City Administrator Pacifico Magari III nga nagpasalig nga i-postpone anay ang raffle sa mga pwesto sa merkado para sa patigayunon nga validation sang master list sang vendors. Wait a raffle, wala na yung raffle. Kasi para ma-examine tagid ang lista, ano? Ma-validation kita, so mo na yung ato na no, para mang-validation, sakto git lang ang lista. Ma-posting kita liwat para dira ka mo lang tao kung why madala. May masobra 300 ka mga transient vendors ang yara sa listahan sang Local Market Committee sa Libertad. May 200 ang qualified sa raffle para sa masobra 200 ka mga stall. Agud matagaan kahigayunan nga makanegosyong iban nga mga vendors nga sarang madulaan sang pwesto sa sulod sa merkado. Ginadihon na sang konsehong ordinansa para sa pagtalana sang dugang nga lugar para sa ila. Ginahinyo naman sa mga vendors nga samtang wala pa sang ordinansa, matugutan anay sila nga magpadayon sa pagbaligya sa kilid sang dalan Emilia kag Mercedes nga yara lang sa kilid sang merkado.